padayon nga pagbiniligay sang kada isa maghatag sang maayo nga buhas damlag para sa aton tanan. Good day. Maayong adlaw. Ang dekalidad ng edukasyon kag paghanas sa mga kabataan sa mga bulutuan importante gid kaayo para sa ila masanad nga palaabon. Para sa maayo nga buhas damlag, padayon kita nga magatanom sa mga damo nga kahoy. Ang buhas damlag ali sa amon nga mga kabataan. Ang isa ka matamis nga yuhom makahatag sang kasanag tukod bag-o sa kalibutan. Kinahanglan naton ang maayo nga palibot para magsigi-sigi ang maayo kag madamo nga pagkaon. Para sa maayo nga palaabuton, magtanom kita sang mga kahoy. The future belongs